Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaling aton top story subong nga adlaw, June 24, 2025. 20 anyos nga babae ang unang nga Mpox case sang Talisay City. Senior citizen patay sa mabungguan sang van. Mga kawatan sang battery sang salakyan arestado. Mga motorista nagpila sa mga gas station antes ang pagpatuman sang saka sa presyo. Sa Huwebes, liwat pagid nga magasaka ang bili sang produkto petrolyo. Kag sa good vibes, libre nga paliliguan sa kapistahan ni San Juan. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, motorista nagpila sa gas stations antes ang pagpatuman sang saka sa presyo. Sa Huwebes, liwat pagid, masaka ang presyo. Pasado las 7 sang kagabi, ini ang sitwasyon sa pila ka mga gas o kung sa pila ka mga gas stations sa Bacolod City. May mga gas stations nga nagapila ang mga motorista. Ang iban nga mga salakyan nagalabot na sa dalan sang hulat sang torno nga makapatughong. Kainalasay sang aga, ginpatuman ang dako nga saka sa bili sa produkto petrolyo. Para hindi matamaan ang mga nagapatughong, ginutay-utay lang ang pagpatuman sang saka. Ginkasugtan sa Department of Energy kag sang petroleum companies nga ang tunga lang anay sang saka ang ipatuman kag ang tunga sa Huwebes. Sa gasolina, 175 kada litro ang ginpatuman nga saka sang kaina kag 175 pagid sa Huwebes. Sa kerosene, 240 kada litro ang isaka kag ang dugang pagid nga 240 ang ipatuman sa Huwebes. Kag sa diesel naman, 260 kada litro ang gindugang kaina sang aga kag may dugang pagid nga 260 sa Huwebes. Ang dako nga saka sa bilis ng produkto petrolyo ang resulta sang gamo sa Middle East. Sa number 9, masobra 500 ka mga international athletes ginapaabot magahampang sa World Youth Championship sa Bacolod sa Disyembre. Tuyo sang Singaporean-based basketball club nga dalo ng tuigan nga World Youth Championship Basketball Invitational Tournament sa Bacolod sa Disyembre 13 tubtub 16. Ginabulubanta sa 75 ka mga international teams nga nalakipan sa masobra 500 ka mga foreign student athletes ang maga-compete. Gani ginalauman sa Bacolodnon coach nga si Nathaniel Salanga, founder sang Heart of Basketball International Ball Club, nga mapasanyog ang sports tourism sa syudad nga isa ka potential hub para sa international sports event. Upod sa 45 ka mga international teams nga magahampang sa under 10-year-old hasta sa under 18-year-old category ang gikan sa Australia, Singapore, Japan, South Korea, Philippines, Thailand, Indonesia kag iban pa. Misyon sang Heart of Basketball nga paagi sa competition mas mapasanyog ang cultural exchange kag grassroots development sa mga rehiyon hindi lamang sa Asia kundi sa iban pa nga lugar abroad. Sports destination branding, Bacolod will gain recognition as a premier host city international sports and youth events. Okay, so Bacolod, subong is promote naton. You know, may brand ang Bacolod nga the host ng international events because if this will be successful, I'm the founder of this. I will make it every year. Sa number 8, economic growth kag infrastructure development projects mangin kabahin sang SOCA ni Mayor Albi Benitez buwas Miyerkules. Nakahanda ng tanan para sa State of the City address ni outgoing Mayor kag karon
Congressman-elect Albi Benitez sa buwas sa Bacolod City Government Center. Ginsiling sang alkalde nga luyag niya tagaan atensyon ang nalabot nga economic growth sang syudad sa idalom sang iya pagpamuno. Nalakip man sa iya tagaan prioridad ang mga infrastructure development projects halin sa construction sa mga pasilidad nga magabulig sa pagpasanyog sang serbisyo sa pumuluyo kag nakapahaganhagan sang problema pareho sang pagbaha. Mangin kabahin man sunod sa iya mga ginakabig super people, mga individual kag organisasyon nga nangin instrumental sa padayon nga paglabot sang handom sa syudad nga mangin isa ka super city. That will be part of the SOCA tomorrow on the economic growth that has been achieved sa past 3 years natong administration. Flood control, of course, will be part of this SOCA Tabuas. Okay? Isa sa na mga major infrastructure nga ginabantayan ta, and we have been always looking for solutions. Sa number 7, mga kawatan battery sa salakyan, arestado. Bangod sa pila ka mga insidente sang kinawatay sa tung tinalikdan nga semana, pila ka mga residente sa barangay San Miguel sa Murcia ang hindi na makatulog sang pagbantay kay nasang kaagahon. Nagtinaghol ang mga ido kag naaktuhan sa mga pumuluyo kag naga-roving nga mga tanod ang duha ka mga lalaki nga hana puntani mangawat sang battery gikan sa mga nagapondo nga truck sa higad sang dalan. Na-recover sa duha ka mga suspect ang pitotanan ka mga battery sang truck. Sakay sa tricycle ang duha ka mga lalaki nga residente sang Bacolod City. Sunod kay Police Major Sherwin Fernandez, hepe sang Murcia PNP, ginahanda na nila ang kaso nga theft batok sa duha ka mga suspetsado. Gindetain sila sa custodial facility sang Murcia PNP. Previous years, previous months, may ara man din ma'am. However, minimal naman. Pero that time, siguro, na kitiapibo tungkol sa serious lang mga reports sa other mga towns and cities na nag-aktibong mga barangay, mga tipats. Pagmantay man to sa ilang lugar. Sa number 6, bugaw nga nanukot sa wala nagbayad nga customer, ginbuno. Pilaso ng isa ka lalaki nga ginaalagar bugaw matapos ginbuno sang gunting sang iya ka transaksyon sa isa ka inn sa Lopez Zaina, Barangay 31 sa siyudad sa Bacolod, Domingo sang hapon. Nakaangkon sang buno sa tiyan ang biktima nga ginkilala kay alias Joseph. Ginaobserbahan karon ang biktima sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Sunod kay Police Captain Rosalino Pugoy Jr., hepe sa Station 6, nagsugod ang pagbaisay ni Joseph kag sang suspect nga ginkilala lamang bilang si alias Aldrin sang may ginsukot ang biktima sa suspect. Nangakig siya kag ginbuno ang biktima. Naaresto ang suspect kag siya ang posible magapangatubang sang kaso nga frustrated homicide suno sa PNP. Sa number 5, senior citizen patay sang mabungguan sang van. Ginbawian sang kabuhi ang 67 anyos nga lola matapos mabungguan sang depasahero nga van samtang nagatabok sa dalan sa barangay Pandanon Silos, Banwa sa Murcia, Lunes nga adlaw. Sunod sa 34 anyos nga driver kag mga saksi, nagatabok sa dalan ng biktima apang hinali na lang nga nagbalik sa center lane kag nabungguan sang van. Ginsiling ni Police Major Sherwin Fernandez, ang hepe sa Murcia PNP, hindi na masyado makabati ang biktima bangod may problema ini sa palamatinan. Gikan sa San Carlos City kag padulong Bacolod City ang van nga may karga nga 17 ka mga pasahero, wala sang may nasamaran sa ila. Na-release na ang driver sang van matapos ang aregluhanay nga natabo sa duha ka partido.
Sa number 4, taga Pulupanda na baligyan sang tag 20 pesos nga kilo sang bugas. May 500 ka mga pumuluyo sa banwa sang Pulupandan nga gikan sa vulnerable sector ang tigayo na kabakal sang tiga 20 pesos nga kada kilo sang bugas gikan sa Federation sa mga asosasyon sa mga irrigators o pudang probinsya sa Negros Occidental. Sudo kay Pedro Limpangog, ang presidente sang Federation of Irrigators Association of Central Negros, Bago River Irrigation System o Confiasin Breeze, 50 kasako sang ilang nga bugas ang tigayo nila nga nabaligya bilang pagbuyilog kaga suporta sa programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Tig 5 ka kilo ang maximum nga mabaligya sa katapos ang vulnerable sector kangay sang senior citizens, solo parents, persons with disability kag katapos ang 4Ps. Sa baligyaan ay kaina sa Pulupandan, sila ang ginapangitaan sang ID para pamatuod kag mapasiguro nga hindi magdoble ang baligyaanay. Sa bulig kag suporta sa probinsya sa ila pagi sa farm inputs kag sa labor, tigayo nila napapanaog ang sadtuan ay ginabaligya nila nga tig 25 pesos kada kilo nga bugas sa idalom sang bigas ng bayan sa 20 pesos ang kada kilo. Magpakig-angot pa sila sa probinsya suno kay Limpangog kung sa diin nga area ang masunog. Ng mga senior citizen, may ID sila nga to proof, mga solo parent, mga PWD. So 4Ps nga araman sila ID, kag gina-encode naton sa computer para nga hindi magdubli-dubli. 50 kasako ang bugas sa tag 50 kilos kada sako ang indala naton diri sa Pulupandan. Makulit kita sa aton nga provincial government na lang, no, kung sa diin ay suggest nila kaniya sa Federation of Irrigators Association, gid basta importante nga may bugas lang ang probinsya naton nga federation para padayunon naton nga programa sa probinsya. Sa number 3, pagbaligya sang taga 20 pesos nga kilo sa bugas, plano nga padayunon sa Bacolod tubtob December. Bacolod LGU tuyo nga mapadayon ang pagbaligya sang tig 20 pesos sa per kilo nga bugas hasta Disyembre. Sa Huwebes ang ulihi nga delivery kag pagbaligya sang tig 20 pesos nga kilo sang bugas sa Bacolod City LGU sa mga barangay. Pero ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga magasugilanon siya kay incoming Mayor Greg Gasataya para mapadayon ang pagbaligya sang mas barato nga bugas hasta Disyembre. Ang City Cooperative and Livelihood Development Office ang nagpain sa masobra 7 million pesos nga pondo para sa pag-roll out sang barato nga bugas. Ginapaabot ni CCLDO Head Brenda Bordeos nga mapadayon ang rice subsidy program agud nga mas madamo pa ang mabuligan. Kabahin ini sang food security program sang Marcos administration nga luwig sa Department of Agriculture nga mapalawig hasta sa 2028. Tama na ang commitment na naman. Up to December, masigi-sige niya ang programa and then ma-take over na national government sa January next year. Hopefully tani mas dako mga stocks pagid ang aton nga ma-purchase para mas damo pagid ang makabenepisyo. Sa number 2, DepEd NIR, may kulang nga 877 ka manunudlo kag 6,298 ka mga classrooms. Masobra sa 6,000 ka mga classrooms ang kulang sa mga pampubliko nga eskwelahan sa idalom sa Negros Island Region. Inibasa sa datos nga ginrelease sa Department of Education NIR para sa school year 2025-2026. Suno kay Almir Cesar De Quinia, ang spokesperson, 6,298 ang kakulang sa classrooms. Ang kasubong nga mga pagpanghangkat ang hindi na bago sa DepEd. May kakulang man, ini sa gihapon ang masolusyonan pagi sa ayhan pag-convert sa iban nga rooms bilang classrooms, pagbuhat sa mga makeshift classrooms o kung pagpatuman sang shifting sa mga klase. Samtang nagdangat naman sa 877 ang kakulang sa mga manunudlo
para sa sining nga school year. Kung ipangid sa iban nga rehiyon sunod kay Dekinya, mas magamay na lamang ang ini nga kakulang. Gina-fast track man nila ang hiring. Nagdangat na sa 88.02% sa target ang kadamuon sang enrollees. Nagakasayuran nga as of June 23, may 1,295,463 na ka mga estudyante ang na-enroll sa idalom sang K-12 program sa DepEd sa NIR. Masobra sa 1.3 million ang projected learners para sa sining nga school year. Suno kay Dekinya, positibo sila nga malambot ini kag tubtub pa man sa June 30 ang enrollment. Ang aton gid mga school heads, teachers, stakeholders, they're finding a way in order to address this supposed lack of classrooms. Like, say, for example, maximizing other spaces, converting other available spaces into classrooms, mga musina, or pwede man kita go with a shifting schedule para ma-address ang kakulangan sa atong classrooms. So yes, we're doing everything that we can in order to address the problem until such a time nga physically ma-meet na gid naton ang needs naton in terms sa classrooms. Kag sa number 1, 20 anyos nga babayi nga mayara sang history of travel ang pinakaunang nga kaso sang Mpox nga na-record sang Talisay City. Pahayag naman sang Provincial Health Office wala sang dapat kabalakan ang publiko. Ginsiling ni Provincial Health Officer Dr. Girly Pinonggan, tigayo na nga naka-recover ang 20 anyos pero nagapabilin pa ini sa isolation sa ilang nga puluyan. Pathag ni Pinonggan, 21 dias ang isolation para sa Mpox. Ikaduha nga semana sang Hunyo sa naglain ang pamatsyag sini, nakitaan sang rashes kag may pangadlay rason nga nagpa-check up. Kay suspected Mpox case, ginabisuhan na siya nga mag-isolate kag ginhatagan sang treatment. Wala gin ospital ang pasyente. Sang weekend lamang nagwa ang resulta nga siya positibo sa Mpox. Nag-isolate man ang iya nga pamilya kag ang LGU Talisay ang nagpatigayo na sang contact tracing. Suno kay Pinonggan, wala sang dapat kahadlukan. Importante nga mag-observe sang hygiene labi na ang pagpanghugas sang kamot. Kung nagalain na pamatsyag, labi na kung may makita nga unusual nga rashes kag pagpangadlay, mas maayo nga magpa-check up gilayon kag mag-isolate. Hindi naman mapatud kung diin kag paano nakuha sang 20 anyos ang Mpox. Damlag pa nag-report ng Bacolod sang una man nga Mpox case sini. Samtang may duha tubtub tatlo ka suspected Mpox cases sa Negros Occidental, ang ginamonitor man kag ginahulat pa ang resulta sang lab test. Patient is not admitted pero immediately after sa consultation niya kay tinaga man suspect na Mpox, in-advise na isolation kay sa balay naman lang siya mo kag I think due time na sa balay so nag-advise ng isolation sa ilaman lang katapos as of now for sa LGU no mayo man ang conditions ng patient tapos although may ara pa rush pero amat-amat na ba na kag treated man siya immediately after nga kuan siya result o nagkuan siya test gin treat na siya dayon cover yung nagit siya. Kag sa Good Vibes, kapistahan ni San Juan Bautista subong nga adlaw, ang iban ginpakamaayo nga magpaligo sa lugar nga libre lang pareho sang suba. May report si Romeo Sobaldo. Kung amo sini ang kolor sa tubig kag nagabiti ang init, ini kaayan maganyat magtusmaw. Ini ang Malugo River sa boundary sang Silay kag Ibi Magalona. Kung weekends, kag kun wala sang klase, nagadagsa ang tawo sa sini nga suba. Pero subo nga kapistahan ni San Juan Bautista, may mga nagapaligo pero hindi amo sina kadamo. Kung ikumpara sa nagliligad nga tuig, jutay katama ang tawo. Natupan abi sa tunga-tunga sa semana, kag bag-o lang nagsugod ang klase.
Pero ang pamilya Sareño, taga Barangay Mandalagan pa sa Bacolod, nagkadto sila diri magluwas nga mabugnaw kag matinaw ang tubig kung ikumpara sa iban nga mga suba sa Bacolod, libre lang ya diri. Sadya lang daw kay do ano lang do ka komportable sa mga bata. Oo. Hindi ka komportable sa bye-bye kay may bayad pa nga daan ng magsulod ka. Ariel libre. Sa panahon subong ka mahal sa tanan, basta namin libre. May bayad. Oo. Sa aming libre. Oo. Libre sa may bayad. Kag hindi lang ang kapistahan ni San Juan ang gina-celebrate nila kundi pati ang birthday sa ila padre de pamilya nga si Jomi. Ikalima na nila nga balik-balik diri kay matawhay kuno paliguan. Diamante mo ni amon gina naman bisan la kwarta. Ngita gi kami pagid la. Oo. Para makaliguli. Kalingawan. Nagligad, pag duduman nyo, daw pa rin tao. Damo pa. Subong nyo, duwa mayo. May mga ano mo, may mga classmate la. Oo. Kung sa beach kuno abi, may bayad. Gani diri sila kag. Nakalabot man sila diri bangod man sang ilang nga mga kaingod balay, nga diri man nagatipon-tipon kun weekend, kag kun kapistahan ni San Juan. Ang iban nagatinir sa mga tulda sa igadlang sa suba. Mansig-mansig lang pangita sang plastaran. Ang iban, pati motor, ginabaliguan sa suba. May mga nagapanakdong samtang nagatusmaw sa tubig, pero ang labing tinutuyo ang pagdumdum sa kapistahan ni San Juan Bautista. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag antes kita magtakop kita ang nag-greet o kung nag-shoutout sa aton nga mga live viewers kay Romel Mahilom Galio. Good afternoon sa imo. Kay Jora Salas sa Melanson. Salas family is watching here from Goldcrest Village, Talisay. Good afternoon sa inyo. Kag good afternoon man kay Sir Andre Pahonera. Kag good afternoon man kay Ray Tuhaw Tinosan. Hensley Cecil Alguna Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR, Miss Barbara Mijares. Good afternoon sa imo. Kag kay Nene Grande. Good afternoon, Digicast Negros watching from live from SAG Integrated Farm, Barangay Inulingan, Moises Padilla. Kagamoyado ang top 10 stories of the day. Tubtubwa. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.